Ginong nga estasyon. Si Jesus sa tumba sa ilalong sa mabugat nga krus. Nagakimba kadagadayo kami sa imo o Kristo. Kaya pagod sa imo kailangan ng krus, itubos mo ang kalibutan. Samtang siya nagakados mo ang nagalakan sa dalan sa Kalbaryo. Si Jesus sa tumba nga napilpilan sa krus nga iya ginabasan. Iya ginbatyag sing tuman. Ang wala sing katugsiling nga pagsininggit sa mga tao. Pangapadayon nga pag-insulto sa iya nga siya isa ka kriminal. Si Jesus nga ginakapoy, tungod wala si tinulugan sa gabi nga nagligad, kag tungod sa mga kasakitan nga iya ginantos, natumba sa duta sa idalom sa mabugat nga krus, kag sa mabugat sa torture moral nga iya naagom. Ginawang Jesus, ikaw ang nadagpa tungod sa kabugat sa krus nga imong ginpasan. O galing dili lamang ikaw ginabugatan sa krus nga imong binadala, kundi ikaw ginabugatan tungod sa among kakulang sa pagtuo. Kami nagayaguta sa imo paagi sa among pagpati nga ang AS Law nagadala sa amon sa kayuhan. Kami nagapasipara sa imo paagi sa among pagpabungol sa kadamaan ng mga tao nga nagayaguta at nagapasipara sa iya. Ang mga tao sa bayo nga makaluoy sa iya nagapangahanos mo. Sa mga sitwasyon, nagduwa pagid ang ila kaakit kawalay pagtuo sa Dios. O Ginoong Jesus, sa imong pagkadagpa dito sa daganon pakadto sa Kalbaryo, ipakita mo ang amon sa pagkakahuyang. Dililipod sa imo kaadam nga kami nagkulang sa pagdampig sa kawanon nga kabuhi. Paagi sa amon walay kapusog, sa pagtiguha sa pagmamatok sa mga ikot sa mga tao, nga nakapatigayon sa kultura sa kamatayon. Nakalimot kami nga imo mga kaanakan sa pag-angkol sa spiritual nga kusog, paagi sa pagkakahuyo. Yara sa among Ginoo, amo kay agud padayon kami, makabalaka sa amon isay katao. Ay dili man matumbaya sa pagbulig sa kanuyahon nga sa iban. Amay namon nga sa walay pagdayaw na imong ngalan, umabot sa amon na imong ginalian, matuma na imong pagbuot dili sa duta, siling sa langit. Panatagar mo kami yan sila namon sa masarad daw. Tawaran mo kami sa masarap namon, sobo ang pinakatawad namon nakasala sa amon. Hindi mo kami ipadaog sa mga panulay, inuulwasan mo kami sa kalaot nga tanan. Maya ka Maria, rapno ka sang grasya ang Ginoo sa imo. Kinadayaw ka labis mo bahay nga tanan, kinadayaw mo lang bunga si mutya nga sa Jesus. Santa Maria, may sa Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan sa oras sa amon, ikamatay. Amen. Himaya sa may sanak sa Diyos Espiritu Santo. Subong sa ginsuguran, naroon sa gihapon, sa tuig, sa mga kapulitan. Ginoo nakasala kami, ka nanginulsol kami.